Luyag sang Iloilo City Anti-Smoking Ordinance Task Force o kon Icast nga asulang sang Sinugba ang Makita sa syudad sang Iloilo kag Indi aso sang Sigarilyo sa Dinagyang Festival. Suno kay Icast Director Inigo Garinggalaw, may mga mobile kag mekanismo nga ginasunod ang task force agod nga mapasiguro nga masunod ang provisions sang ordinansa sang syudad. Dugang pa sa natong danluwa sa mga katapos sang Icast, magabulig man sa pagbantay sa implementasyon ang mga katapos sang Iloilo City Police Office o kon ICP mga green guard sa idalom sang Iloilo City Traffic Management Unit kag mga security guards sang Mega World Complex nga na-deputize sang syudad agud nga makapanakop sa mga violators. Ginapanindugan sang Icast nga wala sang pili kung sino ang pagamultahan sa paglapas sang anti-smoking ordinance sa Iloilo City. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.